Mayang aga sa tanan, mga abyan kag mga utod sa Ginoo. Dayawan gid ang Ginoo sang siningation nga ginadugangan niya naman ang aton nga kabuhi. Kag tagaan niya naman kita sa maayong lawas, dugang kalipay, kag makatrabaho naman kita sa mga gusto naton nga himuon sa mga tinion. Pero salamat man before kita magsugod sa aton nga mga hilikoton personally. Yara kita kagayinan sa pagpamalandong sa iyong pulong kag kabalugi kita nga iya pulong magid nagahatag sa aton sa atong mga kalipay kay tungod siguro ko na wala kita sa atong mga kalipay hindi na naton mahimo nga mag-smile subong sa magharak-hak man lang pero salamat sa Ginoo, salamat sa pulong nga nagapabakod sa aton nga paagi sina mahimo tagid ang gusto tayo moon nag-enjoy kita. Ito nga hambal ganit sa ambanon sa niya, I've got joy down in my heart and no one can destroy it. Kag sa niya ang naghatag sina amugid ang Ginoo kag ang ina nga gugma para gid sa pinaka sulod sa tagipusoon kag ina iya tungod nga ginhatag gid sang Ginoo sa aton. Sa pagpamalandaw naton sa pulong sa Ginoo subong aga. Digo ka mo dalon sa 2 Corinthians chapter 4 verses 16 to 18. Kag tanaw naton diri ang mga dugang naman nga pagtuon kag mensahe gusto sang Ginoo nga aton man nga matalupangdan sa sini nga mga bersikulo nga ginhatag sa aton. Lugpin ibasahon kag kung may mga Bibles kamo pwede kikaw makasunod sini sa pagbasa. Kag ako ninyo pagbasahon sa English man nga Bible. 2 Corinthians chapter 4 verses 16 to 18. The word of God says, "For which cause we faint not, but though our outward man perish, yet the inward man is renewed day by day. For our light affliction, which is but for a moment, worketh for us a far more exceeding and eternal weight of glory. While we look not at the things which are seen, but are the things which are not seen, for the things which are seen are temporal, but the things which are not seen are eternal." Marami gid sang paghangkat sang dinalan sang pulong sa Ginoo, especially sa bahin naman ni Apostle Paul nga ginapakita niya sa aton kung ano gid ang kinalain sang kabuhi nga ara sa Ginoo. Kaya ang kabuhi ang sa diin malayo sa Ginoo. Kung nakabaluman kita nga sa aton niya nga pagkabuhi subong nagadayaw kita sa Ginoo, tungod nagapati kita nga ang kabuhi naton niya ara gid sa Ginoo. Kag karami bala nga nagakabuhi kita nga puno sang pagtuo. Kay tungod gani nga ang aton nga pagtuo amo gid ang magalid sa aton into victory. Tanan kita nagahandom sa kadalagan. Kag sa subong nga matinion ang kadalagan nga aton ginahandom amo ang magabalik sa normal ang pagkabuhi sang tao subong. Gusto naton nga makuha gid na, gusto gid naton nga ma-experiencehan gid na. Kabalo kita nga sa matinion amo gid na ang isa sa una sang tao. Pero sa dinalan sang pulong sa Ginoo subong nga aga, makita naton diri kung paano gid bala ang pagtuo naton maghatag gid magalid sa aton into victory. May mga blessings kita nga makita diri if we patiently face trials pag-subong sa aton nga ginaatubang subong through faith. Busi ganon sa aton nga pag-atubang sa sining mga pagtilaw sa kabuhi naton, we have to face it patiently. Kinahanglan ang imo nga pagpasensya malawi gid. Kag sa sinang nga pagpasensya updan naton sa gitawag nga pagtuo. Ito ang aton nga pagpasensya may ara man nga katapusan. Pero kung ang ina nga pagpasensya ginaupdan sang pagtuo, abot gid naton ang gitawag nga kadalagan. Ang sa din ang man ang ginahandom sa Ginoo sa aton nga mangin madinaogon ni kita sa sina nga mabutang sa sining mga tinion. So una diri nga makita naton nga pagpakamaayo kay kung sa diin ginhambal ni Apostle Paul diri in verse 16, "For its cause we faint not." Amo ning una gid nga ginhambal niya diri nga pag-encourage sa ato. Sa ibang word ginhambal dira, "Do not be discouraged."
Kung may ara pa nga isa ka butang ang usa din, pwede naton ma-experiensyahan subong ang mga tinion ang mga tawag ni discouragement, frustration. Isa na lang gani sa pagtagtaganay isang mga rasyon sa kada panimalayo. Isa daw ma-discourage ka na kay nga do hindi kay chindi kung ikaw gid man bala makabaton o kung hindi o kung san upa o kung paano abi. Iti kung tanaw mo nagahandom ka man nga tani matagaan ka man kay nagakinahanglan ka man. Batanong kisa, instead nga maging hopeful ka, nag-aabot sa iyong una-una, discouragement. Batan humble ni Apostle Paul diri sa niya, for which cause we faint not. Ang pumangkot nga, amo lang gid niya ang pag-encourage ni Apostle Paul sa aton. Nga hindi kita ma-discourage sa siningang mga butang. Because humble ni diri, but though our outward man perish, yet the inward man is renewed day by day. It's very normal nga kita maka-experience yung tawag ng kakapot. Normal nga experience nato na yung tawag nga masakit. Discouragement, frustration. But then humble sa pulong dire, sina yet the inward man is renewed day by day. Ang ini nga lawas, makakapoy man ini. Ang ini nga huna-huna, nagkakapoy man ini. But then ang balatyagon nimo, ang kaangtanan nimo sa Ginoo, ang imo ya nga kalag nimo sa nakaangot sa Ginoo, tungod nga ikaw may relasyon sa Ginoo, amo na ya ang naga pabakod sa imo adlaw-adlaw nga tanan. Makabugtaw ka pasi ka naman. Balik naman. Pero makita natin diri sa ginhambal din sa pulong sa Ginoo, anong gid balang mo kahit diri una-una, the blessing here because He will renew our strength day by day. That is His promise. Amo kini nga ginhambal din ni Apostle Paul, for which cause we faint not. Amo lang ni ang iya nga pag-push aton, hindi ka ma-discourage. Hindi ka ma-discourage kay ara gali ang Ginoo nga mag-renew sang imo man niya nga kusog adlaw-adlaw nga tanan. Pero nga may mga tao nga nag-aabot pa sa punto nga gusto sila mag-commit suicide. Kasi yung mga tiniyon. Kaapon, may ara to sa nga isa ka tatay na gusto mag-commit suicide. I think somewhere in Luzon. Ito yung rason niya, why na ko sa support sa akong family, why na ko sa ipakaon sa akong family. Why is it yung mga tao mo siya? Why is it sa ato niya daw wala niya nag-abot ang inang una-una? Hindi tungod nga mas maayo kita, hindi tungod nga mas damo ang ayhan ng ato niya nga mga butang sa ginprepara naton, hindi na mo ng mga rason. Because ginhambal diri sa pulong sa Ginoo, siling diri sa pulong sa Ginoo. Tungod ina sang aton yan nga kaangtanan sa Ginoo, tungod ina iya sang aton nga pagtuo sa Ginoo. Kay kun wala ikaw sang pagtuo sa Ginoo, wala na iya. Wala ka sang ikasarang nga magkabuhi sa sining nga kabuhi nga usa diin nagalutaw-lutaw ikaw sa mga butang nga hindi mo man maintindihan sa sinima tayo. Di wala eh. Ang imo ginasaligan, kusog mo. Ang imo ginasaligan, ang abilidad mo lang. Ang imo ginasaligan, ang tion mo lang, ang worth mo lang. You never think about God, who is the author of everything. Kabalo ka, abyan sa mga tinion sa unang mga tao, way ka panawag sila. Because para sa ilat, okay naman kami. Araman tanan. Kasi yung mga tiniyon ko panawag na. Gapangamuyo na. Because I tell you friends, ang ini nga sitwasyon subong show ini sang Ginoo. Gusto ipakita sa Ginoo that everything in this world is under His control, not the control of anyone or any nation. Iya ini sang Ginoo. Kag ang pulong sang Ginoo subong, iya ini pulong amo nang nagahatag sa aton sang encouragement. Hindi ka ma-discourage because He will renew our strength day by day. Kung makaabot abyan sa tion, nga ka-discourage ka, tandaan mo lang na ginahambal sa pulong sa Ginoo. We faint not. Do not be discouraged, in other words. Because ano ginahambal na diri? He will renew our strength. The word renew means revive. And we will receive increase from God daily. Wala siya naghambal diri. Kung saan ulang dira?
Iba nga nagreklamo na, saan ba to ayhan dulong sa amon ding amon niya nga inughatag sa amon ba? Bata nang Ginoo naghambal diri. In verse 16, saying, yet the inward man is renewed day by day. Kung ang pagtuo mo, ang kaangtanan mo sa Ginoo, amo na ang mabakod ya adlaw sa kabuhi mo. Mapasik ka man ya. Kung wala kang kaangtanan sa Ginoo, kapoy na una mo, kapoy na lawas mo, ang imo na lang, mapabanok ka na lang. Mas maayon na lang ang mapatay ko para hindi ko na matubang ang iyong una-una wala kang tanan sa Ginoo. Wala pagtuo sa Ginoo. Kung sa Ginoo, ikaw abyan, utod sa Ginoo. Ang pagtuo naton sa Ginoo, that is faith. Aton pabakuron. Dapat maging genuine ina sa pag-atubang sa Ginoo. Kanahan ba sa ginhambal sa pulong sa Ginoo? In Isaiah chapter 40 verse 31, say niya, but they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary. And they shall walk and not faint. Abyan, kung saligan mo lang ang pulong sa Ginoo sa inyong mga tiniong, that He will renew your strength day by day. Your relationship to Him, your faith to Him, your trust to Him. Ambang Andre, you will be like an eagle. Na-renew ang strength, they shall mount up with wings as eagles, they shall run naman, and they shall walk and not faint. Amo ni kinanglan natin abyan subo. Yes, we need food. We need money sa siningang matin. Pero kung may arak pa na pinakakinanglano natin subo, that is our faith, our relationship to Him. Mundo mo natin. Siya naghahatag sang kusog sa aton. Bisan pila pa ka alcohol, balde sang alcohol. Pila pa ka karton sa mga face mask dara. Ano pa nga mga vitamins sa inuite. You know, those are not enough. Nga makahatag sa aton sa strength. But the best na aton iyatan sa is our faith on Him. Number 2, not only He will renew our strength day by day, but in verse 17, hambal ni Dre, for our light affliction, which is but for a moment, worketh for us a far more exceeding and eternal weight of glory. And second blessing na makita natin Dre, He will not only renew our strength day by day, but number 2, He will reward us eternal glory that exceeds all limits. Natabla. Mabal ka di paano, Lord man? Amo na hindi ka katabo sa ako and then i-reward mo ko? Paano? Kasi yun, your faith will lead you into incentive or reward. Grabe, no? Ang imo nga pagtuo sa Ginoo magahatag sa imo sang kadalagan pila ka adlaw kag imo na mabaton ang inang reward nga naghalin mismo sa Ginoo. Kaya kanami dire ginhambal sa pulong sa Ginoo, your reward is not only a reward nga usa diin pila lang ka pisos ang biliya, but humble dire ang reward nga ginhambal dire is eternal glory that exceeds all limits. Limitless, unlimited, immeasurable. Muna yung reward sa Ginoo sa aton. Pero why is it ginhambal din sa pulong sa Ginoo nga Ginoo mag-reward sa aton? Nya for our light affliction which is but for a moment. Gusto nga nun, ang hindi nga mga butang niya nga ginaatubang naton subong is only what? Temporary. Hindi mo niya pagtagaan sang dako gidya nga emphasis sa imo kabuhi nga basi pa tungod nga ginadumdum mo ni amo pa ning maka-discourage sa imo. At humble this ang pulong sa Ginoo, worketh for us a far more exceeding and eternal weight of glory. Kanami bala nga ginhambal diri sa pulong sa Ginoo. Nga sa pag-atubang naton sa mga sitwasyon, as we reach that victory nga ginahandom naton diri sinya diri, we will attain that victory because He
worketh for us. Abyan ang imong pagtuo. Magalid sa imo sa kadalagan, kay ang Ginoo mismo tungod sa imong pagtuo, siya mismo ang magatrabaho para sa imo. Ang ini nga battle nga ginatubang natin sa Pumisan Ours, iya ini sa Ginoo. Kung ikaw lang yawan ka. Hindi ka kasarang sila. Hindi kita ako kasarang sila. But you know, the Word of God tells us, nang ini nga mga butangya, kinanglan naton subong sa aton giging kaantanan sa Ginoo. Not your might, not your ability, hindi sa kung ano dara ang mga props sa lawas mo, nga parang protektahan mong lawas mo. But ang imo yang relasyon sa Ginoo will protect you, will preserve you, and will lead you into reward. Naginhambal sa pulong sa inyo dere that exceeds all limits. Abot gid ba ng tion sa kabuhi nato? Na masakit kita, mapatay kita, that's the end of our physical life. But humble rin sa pulong sa Ginoo. Kung ikaw may kaangtanan sa iya, ang reward mo is not only that temporary things. Makalagpuwas man kita diri sa siling nga COVID-19 nga ini. Pagkita ka balo, ang balsong iban, every 100 years, so tingnan alaw naman sa Ginoo nga makadangat kita 100 years, another naman gal ini nga pandemic. Ang ako niya nga handumon, nga mag-abot, kung mag-abot, di ba ng 100 years, I will be with my Creator and my Savior. And that's the time that I will receive and I will enjoy one of the best reward nga ihatag sa akon sa Ginoo, sa aton sa Ginoo. And that is the time that we will be with Him. And we will be in the place where He prepared for us. And that is heaven. Kabalo ka sa sining matinion, hindi na diri pa wais-wais. Hindi na diri pa abilidad-abilidadan. Ang isang kinahandom sa aton rin sa sining matinion, kung paano kita, kag ano kita kalapit sa Ginoo. Humble diri, He will work for us. And then ang inaiya nga pag nga ginahambal niya sa aton nga reward is indescribable. Imagine heaven, comfort. Humble niya kung diin siya dito man kita, beyond measure, indescribable beyond measure. And that is the reward. Hindi kita maghambal nga ako, makalampuwas na yung COVID-19 hindi na ni ka dulot ng iba ng mga virus ini kiti sa amo ni gani nga virus na lampuasan. Hindi kita maghambal siya. Mas another naman after this. At you know, ang pinaka-sure diriya ang kabuhi naton magauntat because life is temporary. But then ang kabuhi nga ginaaman sa Ginoo kung ikaw may kaangtanan sa Ginoo is eternal, and that is in heaven. And the last year blessing nga makita natin is not only He will renew our strength day by day, He will reward us eternal glory that exceeds all limits. But number 3 in verse 18, while we look not at the things which are sin, but are the things which are not sin, for the things which are sin are temporal, but the things which are not sin are eternal. In verse 17, gingamit nila ang word nga moment. In verse 18, gingamit nila ang word nga temporal. Wala siya nagatanaw o wala niya tagaan sa bugat gid ang mga temporary nga bagay. But then He care most about eternal things. Humble diri, ang blessing pagidiri kay nga He will give us discernment of His will in us. Sa sinay matinion, anong ginahimo mo biya? Anong imo yang nga pangkontra sa sinay nga mga sitwasyon sa aton nga kabuhi? Ano ka preparado? Base ang imo nga preparasyon, nagtipon ka lang sa pila ka galon ng mga alcohol, pila ka boxes ang mga face mask, pila ka pads ang vitamin C. May simula ng preparation. How about your preparation if you face God? Sa pag-atubang mo sa Ginoo,
Ano yung iyong preparation? Are you already prepared? Sa mga tinion, if God will call you, ano ikaw ka-preparado? Maybe 5 years from now, 10 years, 20 years, 50 years, 100 years. So, ano ka pa preparado? Kung wala ka pa nakapreparado, anong preparation mo sa mo? Abyan, kung may arap pa ang ginahambal ang Ginoo sa aton dere. We have to prepare that eternal things through discerning His will sa aton. Ang handom sa Ginoo sa aton langit. Ang handom sa Ginoo sa aton that we will be with Him. Kung tanaw natin dere, we have to consider eternal things and we have to keep in our mind and even in our hearts that God is eternal. He will never leave us nor forsake us. Hindi siya bilin sa atin. Makalampuas makita sa sininga pandemic, He will be with us. Pero ang isa sa ginahandom niya sa atin that someday, we will be with Him for eternity. He is not only our eternal God, but He is our Savior. If God is the source of light and eternity, we should seek it at His hand. Abiyan sa sining mga tinion, kung may ara kang preparasyon, ang preparasyon nga ginhatag ginaman sa Ginoo sa inyo. And that is to strengthen your faith, to be more closer to Him. Sa sining nga tinion, pagkatapos man sa sining nga calamity, until the time that God will call us. Kung muna yung atong preparation. Mabot ay hanang tinion sa kabuhi naton, na kuhaan kita sa Ginoo. Mahambal mo ay hanang sining nga tinion that you are already prepared. Nabiyan kung preparado ikaw, isa ina sa pinakamatahong na gusto sa Ginoo nga aton angko. Kung wala ka pa hindi ka pa preparado, subong natin yun na abyan is a time for you to realize, to evaluate yourself, that we need God. Hindi kita mabalikid sa mga temporaryo mga bagay, but we have to consider much sa mga eternal nga mga butang. Kaya isa na dara ang aton niya nga pagkabuhi na makaupod natin siya sa wala sa katapusan. Maka-istar kita sa lugar na ginaman niya sa aton sa wala sa katapusan. We have to seek Him always in our lives. And 2 Corinthians chapter 4 verse 6, for God who commanded the light to shine out of darkness hath shined in our hearts to give the light of the knowledge of the glory of God in the face of Jesus Christ. As hindi mo tiniwan abyan, dumdumagin na gina. Unaha siya sa imong kabuhi. And as we face this kind of pandemic, trials in our lives, we have to face it patiently, accompanied with genuine faith for Him. Muna ang nilandom sa Ginoo sa atin. Ito kita. Ito bangon natin ini. Do not be discouraged. Don't give up. Just stand firm. Tungkol na pati kita na Ginoo mag-bless sa atin. We will renew our strength day by day. We will be like an eagle. We can run fast with endurance. We can walk and not faint. And of course, in that faith na aton man niya gina-enjoy, we will receive rewards someday. We will receive reward. And in this kind of things na aton atubang subo, God will give us wisdom to discern His will sa aton subo. Anong will niya sa aton subo? That we will cling on His promises. We will trust Him. And we will consider Him as our priority. Always. Sa sinay mga tinion, makatapos man ang inyong kalamidad, till the end of our lives. I hope and I pray that this morning, His Word will encourage us more to strengthen our faith, to straighten our doubts na pwede gid maguba, na mag-discourage sa atin sa pag-alagad natin sa Ginoo. And we'll keep our hearts and mind to focus on that God who is the author of everything in our lives. Kapamoy.
Ginoo, salamat gid sa imong pulong. Thank you for reminding us again. Ang ini Ginoo nga battle is yours. And Lord, our prayer lang gid Ginoo. Ibutang lang gid namon sa among una that you will be the one to fight for us. Kung kami Ginoo magasalig sa imo, magatuo sa imo. Because you are a sovereign God, a powerful God. A God who controls everything. Who knows everything. Kabay pa Ginoo nga sa amon nga pagkabuhi. Amon gid ikaw i-prioritize sa tanan ng butang. Help us, Lord, to trust in you, to depend on you, to love you always as we obey your will in our lives. Bless each one of us. Katanang nagpalamati, tumalanaw pa kamayo. Protect us, Lord, and keep us safe always. In Jesus' name I pray.